Pagdestino kay pulis Major Jovi Esperido sa Western Visayas, ginmando mismo sang presidente suno kay Secretary Salvador Panelo. Matapos makabaton sang report sang nagadatang operasyon sang droga, ilabi na sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Yaring balita ang aton gintutukan. Pila ka report yung impormasyon ng nabaton sang Malacañang natuhoy sa nagadatang at transaksyon sa ilegal nga droga sa Negros. Gani mismo si Presidente Rodrigo Duterte nang nagmando sa pag-reassign kay Police Major Jovi Espenido nga naging kilala sa dalagko kag controversial nga anti-drug operations. Purposely to eradicate the drug menace in your place. Well, if the drug pushers and drug lords here resist, they will rest in peace. Una na nga ginbati-bati ang i-assign si Espenido sa Iloilo, apang suno kay Panelo. Ginkakibot sini nga mas madamo kag dako ang transaksyon sang droga sa Bacolod. Marami ako na kausap kanina na sinasabing matindi rito. Basta marami daw involved dito. Nagalaom ang presidente nga dako mabulig sang presensya ni Espenido agud mapapas ang ilegal nga droga sa syudad. Samtang sa piyak sang kontrobersiya sa ginapasuni in Ninja Cups, nagapati si Panelo nga madinalag-on sa gihapon ang kampanya kontra droga sa pungsod. I think we're succeeding given the fact that there have been many factories dismantled. Balita halin sa syudad sang Bacolod, John Sala. 1 Western Visayas.